aksyon hotline karon iyang adlaw Miyerkules na kita kada siglang sa aton tiyempo na ginahunos gidlang petsa 23 na katapusan na aktuali nga Miyerkules sa ikaduha nga bulan. Kag take note nga ang bulan sa Pebrero tubtob lamang ina sa petsa 28. So katapusan kita nga Miyerkules diri sa aton sining nga pagpangalagad kag tisunod nga mga inadlaw tukis na kita sa aton naman kalendaryo next week bali Martes umpisa naman sa bulan sang Marso. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad magka-aksyon kon election ang paghahambalan countdown ta mga 75 days. 75 kadlaw na gidlang ang nabilin bago mag-abot ang Mayo 9 tuig 2022 nga pinilian. Subong wala untat nga lambiyong sang mga kandidato. Nagakadto sa nagkalain-lain nga mga banwa kag mga kasyudaran. Dalagko nga mga probinsya, capital cities of provinces. Ginabisita sa mga kandidato para nga magpangamusta kag magpalayag sang ilang mga promesa sa tiyempo sang sininga eleksyon. Ang pagpabutyag sang ilang mga plano, partikular na sa national nga level, no, kung paano kita makabangon matapos nga ginigo sang tuman kalala nga epekto sang pandemya. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad until 9:30 in the morning. Nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Maki-update kita karon no sa syudad sang Silay kag La Carlota sining duha ka mga sunog nga nagluntad kay ati ginpahamtang naman ni subong sa pila ka mga lugar no. Temporaryo nga dra sila magatiner ang sunog halalungan ta because naga-approach we are approaching sa sining bulan ginatawag nga Fire Prevention Month. Di bulan sa Marso kag sa gina-expect naton labi na gid nga Semana Santa nagapalapit naman titig ilinit puwerte na kakaging sang aton palibot. Check karon talang nagkaron dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Nano pagid. Ari ang good news, ang syudad sa Bacolod nangin 0 case kahapon nga adlaw kun COVID-19 ang paghahambalan. Very good. Kabay pa ma-maintain ini after so many months. Malawig nga mga binulan antes naton mabatyagan no ang na-record ining 0 case. 0 case ang nagluntad na record sa Bacolod City. Pero Negros Occidental at least nag-drop man into 8 cases. Ano pagid? Now, i-check ta karon kay may mga update, no? Sigurado gid kon isa na lang kasi man na nabili ni Huway gani, no? Pila lang kay nadlaw. Now, ang aton balantayan pagsulod sa bulan sa Marso, nga gina-expect nga mag-alert level number 1 ang Bacolod City. Kag gina-expect man nga kadungan sa pagnubo, pag-uso sa alert level number 1, dira man magaumpisa ang hindi lamang resumption, kundi expansion sang DepEd face-to-face instruction. Tiyato ni istoryahan na karon dugay-dugay. Magluwas pa sa madalag ko nga mag-cases nga nagluntad diri sa Negros Occidental. Kaso nga pagpang-ambush nga nagluntad sa San Carlos City, balungon ta man ang karon kung anong latest investigation sang kapulisan. Diri sa Bacolod City ho kagabi may nagingagaw pa iya nga nadakpan sa buy-bust operation. Illegal nga droga, way ginuntata, no? Padayon gyapon na
ngang pagpanalasa, grabe gapon ang negosyo, labi na gid sang shabu. Action Hotline. Ang aton nga pagpangalagad karon niya nga Miyerkules, boylog ang ginadulong sa inyo si kaluman sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tinga Combination amo niyang sigurado makabulig niya sa inyo proteksyon sa lawas. Nga bisan ang FDA sa Pungsod Amerika naghatag sang green light approval sa ka-epektibo sa nga produkto magunda pabatud-an nga makabuligid sa aton ginabatyag, no? Tandaan ta gina Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Can you imagine sa 10 ka pesos lang, no? Nga presyo makabulig niya kung paano mangin mayo ang kondisyon sa aton sining lawas. Bago damo vitamins, phytochemicals, no? Damo sang mabuligan na gid. Kayong direkta niyang ginaigo diri o kung ginabuligan, amo nga aton sining nga immune system kag resistensya. So once nga mabakod ina, why ka nang hanapin, why ka na dapat kabalakan mga common illness, hindi gid siya dali-dali makatapik sa imos ning lawas. So tandaan tagida, ang nami pagid kay ginagamit diri nga mangosteen amo ini ang super variety mangosteen nga only Dr. Alfred S. Villarico may kaugalingon nga plantasyon sa bilog nga Asia. So ano pang ginapangita nyo? Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Parisan mo sang tea nga nami pagid para sa kababainhan nga nagaproblema sa ilang monthly period. Cleansing bulig pa, detoxify sa aton sining lawas. Mabakal mo niya kung narik ka sa Bacolod, alas 8:16 na, let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ang iban karon nga mga update pakaronan ta ina. Naunahon ko lang niyo may ginaduso pangalaan nga pagtaas sa plitihano sang mga plitihan sa gusto'y patuman sang transport sector. Baw kung ikaw ordinaryong pumuloyo, way kagidya pasahan kag lisuan sinimo. Action Hotline. Take note nga may mga increases halin sa presyo sang kuryente. May ara ipatuman na kag babatyagan na sa billing naton. Tidugangan pag inisang plano sang Basiwa Prime Water nga daw siniman nga bulan maumpisa ang implementasyon sang 12% VAT at itapos gid. Pero anyway, i-discuss ta ng bladugang ining parte sa 12% VAT, no? Kung hindi gid man today, base sa pila ka mga edisyon o karon sa gabi, kay kabalo ka, tiyang 12% VAT, di ko kay aksondore lay, ang ina siya, kinanglanon ina nga kung ang pagpatuman sina, why kagid siyang tsansablay ng kung ikaw negosyante o private, hindi kaya makatibawas kid tapos kagid maobligar kagid sina, especially sa train law. Pero is it legal kung may ara ipatuman nga VAT ang isa ka kompanya o isa ka pribadong sektor? Action Hotline. Pero pakaronan tayo na, no? Diri sa aton sining nga pagpangalagad kag pila pagid ka mga update karon iyang nga morning nga aton tutukan. O by the way, sa mga nagamonitor via Facebook kag sumungman YouTube, feel free sa pagpadala sa inyo sining nga mga mensahe. Action May comment Hotline. section dira nga pwede nyo gid padalaan mga ka-action. Diri ko anay ho, kay ang good news, 0 ang Bacolod na case kahapon. Hopefully, amat-amat na ni palauli atong mga nagatiner sa quarantine centers, ti kon 0 case kag magsugunson man ni sa isa kasi mana kundi mayad. Action Hotline. Pero ano gid balang result man sa meeting nila nagligad nga adlaw sa local school board. Now, resumption sang Alangila National High School face-to-face, may schedule na ihan. I-check ta lang nagkaroon dugay-dugay. Kay, ini gusto na to ni Baluona, kag, ay, atensyon gali, sa aton nga mga ka-aksyon balang nga monitor di ka mo magkatingala. Karon ba si magginutok Bacolod City, di, may ara, no? Sang patigayunon karon sa hapon, nga grand rally diri sa reclamation area sa Bacolod City. Action Hotline. Lawas sa arrival ni BBM kag upod diri si Inday Sara, gina-expect maabot sa airport
mawayway siya kadali kuno na sa may parade from 3:30 p.m. Karaban mangin sa highway sang Silay labay sa Talisay diretso sa reclamation area. Tigabi na interview naman to ni Action Bayan na no handa naman kunong task force disiplina and other government agencies to maintain sa ginatawag naton nga social distancing sining activity. Action Pero Hotline. katuan pa at this point si Councilor Rinicito Novero on the line. Online sa hotline. Kaya Online sa hotline. gusto na to, luyang na to ni Maloon, sinikimay yung mga development sumong. Although karon nga daw nag-resume man ang bakunahan diri sa Bacolod City or vaccination drive. Councilor, good morning. Ngayong aga, Action Hard. Sa Biloga Management and Staff, tatan po lang yan. Salamat po ngayong aga. Salamat kit sa time and ako happy ko matapos na batian ko kapon late last night nga may ara gali isang zero case na ang Bacolod, meaning why na sang record as of yesterday ginpagawa sa DOH. So kabay pa maintain ta ni Councilor and hopefully mangin tayo yun na nibala. Pero sir, ano ang latest? Nakahadol ka mo sa EOC? Yes, and then ang the other day, kundi mga aton successive cases. Pero puro tanan mga symptomatic. Okay. And then kahapon, zero case kita. Aha. Ito ba pang ma-maintain kini nga status Aha. sa aton sudad. Yes. Kag makabalik ka sa aton ng normal na pagpangabuhi. Aha. The normal sing bal nila. Pero sir, anong latest na meeting ninyo upo diya sa local school board? May ara na schedule target nga mag-resume. Number one, atong iyasag alangilan and other expansion of this face-to-face if necessary. Sa amon na meeting, nagligan ng Lunes, ng local school board, it was officially informed na ang face-to-face classroom instruction sa Alangilan National High School nag-resume na. Nag-resume na. Sa direksyon, gina-prepare ng atong division headed by Dr. Ronaldo Vico, ang atong bagong superintendent, ang tanan nga mga eskulahan na posible mangin-involve na sa resumption sa face-to-face classes. Okay. Aha. Pero why pa na listahan? So, kung sino malakip diri ma-involve, ma-include sa sining face-to-face na counselor? Wala pa siyang specific na mga ngalan, pero general ang anay. Kasi base man ng tanan, pwede naman mo. Aha. So kung pwede na tanan, hindi mo naman sa tanan. Ang Okay. importante lang may conformity natin mga barangay officials and at the same time, concurrence ni Mayor Bini. Aha. Yes, of course. No, ang LGU, kinalan matagid ang mga tagid na sa green light. Requirement na sang DepEd Action Art na antes mag-resume ang face-to-face classroom instruction sa ating mga bulutluan, ang LGU through the mayor, mahatag dapat sa concurrence Aha. approval. Okay. Pero sir, sa inyo meeting nagligad, nakapamangkot ka kung ato mga teachers nga wala pa na bakunahan, almost 100% o natapos na kompleto na sila? Wala kami empirical record kung kumpleto na nga nabakunahan na ang ating mga manunodlo. So, I cannot make a pronouncement to that effect unless makakita ko record rin sa atong DepEd. Okay. And maybe maka-interview ko na o makamangkot ko kay Dr. Montinola it's an aton decision. But in terms of preparation, kandaan, kung inkasugin man, nga sugda na din face-to-face, Bacolod City, alin sa DepEd, kagang LGU natin, mga parents, do you think preparado na gid kita? We are prepared after now. Sunod sa report nga nabato namon, kadamo na gani mga ginikanan kag mga kabataan, including teachers, nga nahidlaw na gid man sa face-to-face classroom instruction. Hidlaw na gid man sila. First of all, ang aton mga naglo concern
sang efficacy sang pagtudlo nga modular o kung blended. Dayo ya ako ni kumparar mo kung face-to-face. So, kaya bilang mag-improve ang aton mga kabataan agi sa face-to-face classroom instruction. Ikaduha, lain manggid nga may mga interaction sa tungatang estudyante at mga manunudlo. Kag sa mga kabataan mga kinanglan gid ang ilang social development, ang ilang personalidad, ma-develop gid socially kung ikod nila ang isa kag isa samtang nagatuon tag nagadalagto sila. So kinanglanon ini. Pero of course subject to certain restrictions sa gihapon. Number one, ang pag-intindi ko ang number of students na dapat pwede lang anay makumudar would be about not more than 20. Okay. Sa classroom, unless siguro ma-modify na depending on any favorable circumstance. No? Then, hindi pa ma-fix kung pilagid ka oras sa isa ka adlaw, either whole morning or whole afternoon, o pila ka adlaw sa isa ka semana. Pero most likely yung target in all levels na siya, Counselor. The target is all level. Like kung pwede man lang mga face-to-face sa ibang eskwelahan, sa ibang na grado, then bakit pwede man katanan. After all, ang kampanya natin sa bakuna, nagataas ang respondent, ang mga nagapabakuna. Sa buong, we have about 93% of our total target ang balakunahan sa Bacolod nga na-hit na natin dito sa Bacolod. Okay. And of course, we owe it to the inspiring leadership of Mayor Bing at sa mga aktibong members ng DOC. Led by our Executive Director, ang palangga ko nga konsihala, Inemang. Yes. So anyway, good luck na lang sa aton and please keep us posted kung bayara gid man latest kamo nga masugilanunan so that we can inform the listening public. Mga Bacolod nun, kung saan ogid, no, kung bala may ara sang mga eskwelahan nga mangin kabahin na or mangin sa kabilugan nga level ini ang pati gayon nga face-to-face instruction. Pero nga lang ilan, sir, ato lang anay ang daan nga ginatag sa ila abing schedule nga of classes kag ang protocol ang ginapatuman. Amo lang to gyapon ang ginasunod. Amo maghihapon, wala maghihapon na ma-reduce na health protocol kay hindi man kita dapat magsalig sa this moment in time, no? Wala pa man official declaration na libre na kita sa risko sa COVID-19. Although, ang mga indikasyones nagpakita nga pabor gid sa aton. Ang positibo, por ejemplo, nga anom to kabilog, mga asymptomatic to na-discoveryan ng to kay ma-travel sila kundi namon dito sa testing dito na-discoveryan nga may infection gali sila pero wala man sintomas. Okay. Meaning madalas ang lawas. Subo nga nag-zero kita, so most likely sige na rin, kaluhoy isang langit, maging zero cases na kada adlaw. Basically, we will be receiving later on an official declaration from the DOH na IATF na officially libre na kita sa COVID-19 and we can go back to our new normal na. Kabay pa mo na matabo. Pero meanwhile, nga why pagid official nga pala alin sa Department of Health kag in IATF, hindi kita guro hindi kita guro pwede magatag kumpiyansa nay. Hindi kita na delikado pa. We are not yet as free as we wish we could be. So, mas maayo gid ang paghalong ng saang pagpatumbaya. Still, prevention is better than cure. Sige, so ang subo nga balita, may ginpost si Richard Hilangri na may isa ka teaching force dito sa Dumanan nga doon nagtaliwan?
Ang isa ka, Isa ka upo diya da nga manunudlo blad o maging post ka. Walang gidugay sin ko masubo-subo man eh. Anyway, kani our heartfelt condolences sa Panimalay. aha. Ang tinong naman nalodlo. Aha. Anyway, Councilor, salamat gid. No, kung may ara ka mo update or may mga meetings pag ka mo in the coming days, please inform us so that we can relay it sa aton sining mga tagpalamati. Salamat and good morning. Alas 8:29. Action Hotline. Okay na lang to ya. Hindi na lang siya pag-ikuan eh. Tawagin na lang agpasalamati si Councilor. Action Hotline. Ano niyo, may nagalinag sanay ko no. I-check na ni Abi karon dugay ang balita. Kag update ha. Kumusta taga Silayda? O di na ang ila sining ginatiniran subong ano nang buling ginatag dira sang mga sang LGU. Action Hotline. No, kanami pamatian nga everyday may ara sang pag-us-us sa kaso and then ang makulod na zero na. Hopefully, hindi maglawig ang tiempo kag ang Negros Occidental magasunod na. Ang bilog nga Pilipinas, ang bilog nga kalibutan, agud makabalik kita sa ginatawag naton new normal life. The normalcy beyond sang aton sining gina-expect nga daw katulad sang una. May kinalain gini sa una nga tiempo pinagusto kita ginutok bisan di na magkadto perting traffic perti ang tawo kon may ara sa mga activity. Action Hotline. Under the new normalcy siguradong nga magapag-o ini. But why pa kita kay balo sang masunod nga kabanata after sini bala may nagahulat pa kag gabay patani hindi na magmuad magbata kag mutate ining si COVID-19. Action Hotline. Ari na kita sa ikatlong nga tuig. Hindi na kita luyag nga maglawig pa ang pagtiner niya diri sa aton sa bilog nga kalibutan. Especially bisan diri lang sa aton sa Pilipinas kag diri sa probinsya kag Bacolod City. Kabay patani madula na ni o ang tao subungo ang halos tanan nagareklamong ordinaryo nga tawo. Grabe ang kapigaduhon. Ti ko magsigi pa ni ang aton sitwasyon tapos gid damo gid ni hindi lamang magutman kundi damo gid ni ang mga tawo nga magaantos. Action Hotline. Amo ginitudtoon nga penitensya pag abot sa Semana Santa kapin pagid no subong duway pakunog tulubod ang lawansis sa lins politiko. Action Hotline. Perti ini so kabay pa no. Ang pagbalik, hindi lamang ang atong ina-expect ang pagbalik sang face-to-face instruction, agon mabuligan ang mga kabataan nga kuno do siling diri ni Councilor Novero, at least ang ila sining participation, ang ila sining pagpakighalubilo sa ilang mga classmates. May mga classmates subong kapin pa grade school, grade 1, di kilala sinong classmate niya mo. Action Hotline. Tangod sa modular instruction, bisan mga ni face-to-face, nilain gidya kon ara kamo inupdanay sa sulod sang eskwelahan. Kabay pa, no? Nga matimpranuhan, kag makahinga balik sining nga school year, mga ka-aksyon. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Oy, good morning. Gali may lang nga pag-monitor dira ako. Naga-monitor gid karon nga aga sa Kasagingan Cafe. Namit ang kape da. Ara da si Action Bray. Sa kupa lang ko na Action Bray. Sugiri lang ko boss. Hindi naman na panos na nabing kape kung isulod mo sa garapon eh. Action Hotline. Next time kay basi kung makapangapi magkita da. Ara da sa Kasagingan Cafe. Sa Purok, Alunan, Barangay Granada. Naga-monitor sila ni John Agustin, Marivic Agustin, si Dandy, si John Lloyd. Ba, nagdubling John Lloyd. Ara na nga dan si Action Bray. May John Lloyd pag isa. Arapan si Francisco Irivi Laguda. Mag-monitor sila. May lang nga paghigop sang kape. Action Hotline. Ang importante sa kupa nyo lang ko na. No? Bisan wai ko na paghigop to sang kape. Da, bisan sa katapusan na lang nga tinudo sang kape. Pwede akon. Action Hotline. Ayo, salamat gid sa inyo ang pagmonitor. Ara si Action Bride sa Ilaga. Upod subong pangapi. By the way, kung nakita ninyo nga naka-half-mast ang hayahay sang pungsod sa atubang sang Kapitolyo Provincial, nagapakita ina no sang pagsimpatiya kag pagbuylog sang bilog nga probinsya sa Negros Occidental, pagpakig-unong sa pagtaliwan ni Anay Negros Occidental 4th District Congressman Carlos Charlie Cuangco, no, kay na nagtaliwan ini siya kag madumduman nga ining si Cuangco nangin alkalde man sa Pontevedra 1992 tubtob 1998
nag-congressman sa ikapat nga distrito 1998 hasta 2007 nagkuan man ni siya, nagaserbi sa iya kaduha nga termino bilang congressman sa 1st District sang Tarlac. Nagpapili sa mga oposisyon sa May 9, 2022. No, galing amuning natabo sa iya kag si Charlie Cuangco sa Naibaluan nga amuning kamanghuran nga bata ni late businessman kag sports na ining tycoon nga si Eduardo Danding Cuangco, no? Si Charlie Cuangco. Tinagtaliwan na mo gina. Nagkabuhis kalibutan nung ay gini siya makapulong kung tub-tub din ka na lang. Action Hotline! Ayos Nawari balaho siling ko ning party sa eleksyon kundi nagaylapit na. Abi nyo, kundi may ara mando kagin palayag ang Department of Interior and Local Government. Dapat guro seryosohon, hindi lang warning, dapat aktuhan kag ipatuman ini sa DLG ginapanghambal blanla nga ang tanan nga mga opisyales kapin pagid sa barangay nung kamo magsulo-support ka magpakita magkampanya gid sa isa ka kandidato ha. Action Hotline! Mao sa tutuod lang bisan ang hulamon kung termino sang amigo kag kumpare kung nagtaliwan na kung si paring Ray Carmona pa siling niya magamuning sitwasyon sino man sugiran nyo kay bisan siling niya ang mananggiti nga bag-o nagpanaog sa lubi kahibalugid nga subong obviously gakandarapa kang nagapalanus mo mga barangay official sa kampanya sa ginasuportaran nila. Action Hotline! Aber, ang bala niyo kukonsala ko abi, subong nga paniyempo, subong nga eleksyon, amo lang ning ulo warning ni sang DILG nung kaman nga magpati ning mga barangay officials man, iban ganing kapalitrato gidoldo aras Facebook, why man gahambal, nga nagasupport kang nagakampanya sila, pero sa tutuod sila part sa political structure iya sang kandidato. Barangay officials sa amuning nagaipit man kung kaisa sa mga barangay leaders daw. Action Hotline! Ebla, sa tutuod lang inidugay na nga practice niya. Abi ipakita niyo DILG ang tutuod niyo nga pagdisiplina sinisila kabalo ka tinagaka-pressure man ng mga barangay officials although nga medyo malawig naman liwat ang ila pagpangalagad siling ko damo naman ning gaugtas mo kay ga-expect sila ma-eleksyon hindi madayon na sa barangay officials tsambai sa mga incumbent. Action Hotline! Pero sugirin yung kubidin nga barangay di sa Bacolod kag Negros Occidental nga nagaipoy-ipoy kag way ga partisipar kag way ginasuportaran kag ginagamit sa politika o kampanya kabin pagid sa mga incumbent. Action Hotline! Ara na nga daan nga may political choice kita. Kada individual, amo na gani, magpili ang tao, ang individual, amo niyang gusto ko ang kandidato, suportahan ko, it is your personal choice. Why sa makapugong na sa imo? Amo na nga, social media, subong, damo ang nagailinaway, bagod kay lain ang ilang mga kandidato, naglain nanuhay-tuhay nga mga kandidato na suportahan nila. Hindi mo na makontrol ang utok kag ang paminsaron kag ang tagipusoon katao kung sinusuportaran niya. Action Hotline! Kapin pagid sa mga individual kag sa mga botante. Respect. Amo lang nang ginahinyo ko. Kung sino tong gusto niya, respetuha. Kung di siya magbuto sa kandidato nga sa imo pagpati amo nang angayan sa pwesto, way ka na mahimo. Instead nga wayon mo abi kumbinsiha. Galing kay ba ang social media sumunod ginagamit ya para pangharas. Jutay tingki lang subong nga hindi ka na uyunan. Ining mga nagagamit para sa fake account. I'm sorry hindi man natani fake kun by true identity nila. Galing mo ng mga mabakas magala ka comment sang negative sa mga tao ya kapin pa kun daw may ginasupport kagigang may gina-endorse kagid mainablang kitaon gid kung sinong ginasuportahan mo ay sos damo yung mga troll nga bunalon kaya pululihan ka kun Action Hotline! hindi healthy no gingamit nila ang advanced technology hindi ya para gamiton ini sa tutuod lang
ang social media, kapin pagid Facebook, amo ining pinakamadasig subong nga source of information sa publiko. Pero take note, nga inang source of information nga sa aton pagpati sa Facebook, nangin madasig, aware kita dira, halong gid kita dira, because not all the information nga nagagwa sa social media matuod. Amo nang halalungan, taya, hindi gid kamo magatag kumpiyansa nga kung kaysa hindi nyo ma-check, golpeada lang, may nagaguluwa nga mga information sa social media. In particular sa Facebook, hindi nyo gani mag-counter-check sinong source of information, pwede malang kaduro mga maalam daan mag-ulubra na tapos kagit ti kun i-share mong padamo gid ang makabaton sang patalang nga mga impormasyon. Amo na nga okay man na siya nga may tani gamito no sa husto bla ang social media kapin pagid ang internet connection bisan jutay lang ni nga ang internet connection bisan hina lang ang connectivity sa iban pero at least no dako ita ni nabulig sa social media mo ina mga long lost friend mo mga pamilya himata mo dugay nga tiyempo ay pauli isinyo ay kamo kilitay through social media kisa magasinugat anay kamuda no kag makakumustahan ay pero ate ang masubo galing kay hindi nyo paggamiton para sa hindi husto nga mga impormasyon patalang bla now ari ang sa silay guro pa karon na ba si Sako si Mayor Gules ang silay bla no i-check ta lang na karon kay after sang sunog to dumayara naman ginhatag ang syudad sa mga pumuduyo nga assistance. Kahapon nag-temporaryo nga waay sang ginpatigayon nga vaccination drive sa Bacolod kay may ara gali isang ginpatigayon sila nga daw pag-inventory no kag ti subong nga adlaw marisyom ni abot siya kahapon na ni naguntat i-check tabi kay Dr. Chris Surungon kag ano ang sa inventory nagwa congratulations Bacolod kay zero kita no Online sa hotline. Kung case ang COVID-19 ang paghambalan, joining us over the phone is the Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC, Dr. Chris. How are you? Good morning. Yes, Action Art. Good morning. Good morning sa tagpalamati sa atong programa. Good morning, Bacolod. Salamat gid sa time. Doc, subong nagresume na kita sa aton sini vaccination drive. Pila ka adlaw ni nga nag-halt o kung temporary nga nag-untat kita? Nag-untat kita sa aton nga vaccination kagapon na rin adlaw. Okay. Ito naka-schedule ang aton nga syudad sa inventory sa Department of Health Regional Office. So ila gin-inventaryo ang aton nga mga stocks nga nabilin kag of course gin-inventaryo Manila ang mga stocks nga nagalabot sa syudad alin pa sa nagsugod kita sa aton nga vaccination program. So ano ang nagwa sa aton sini o ginpatigayon nila Doc nga inventory? So far, wala pa man sila kasubmit sa ilang summary report, but we're expecting it anytime before the end of this week or early next week. Then once makuha nato ng ilang findings, aton din na iambal sa inyo sa mga pumunulit natin para sa transparency ng aton nga vaccination program sa siyudad sa Bacolod Action Art. Yes. Pero ang in terms of vaccine availability, ang Bacolod City bastante pa kita and may mga nag-alabot kita lately for minor 5 to 11 nga vaccines sa mga regular nga mga vaccines. Kumusta ang vaccine tayo sa Bacolod? Damo pa daw? So far, wala tayong problema sa supply sa bakuna para sa aton nga 12 to 17 kag sa aton nga adult population. Ang aton nga allocation para sa pediatrics naton nga 5 to 11, subong na lang nga adlaw ang last naton nga rollout. Kay ubos na nga aton nga bakuna, naging padala sa aton nga national government na first na 10,000 doses, that's good for 2 doses. So that will only be limited sa 5,000 kakabataan. So as of today,
maubos talaga ang 5,000 na doses para sa first dose sa chikiting nato ni edad 5 to 11. So hopefully, pag-abot sa Marso, may maabot naman nga allocation para sa syudad sa Bacolod. Ang good to ma-resume naman kita, kaya notice naton, grabe gid ang demand kag acceptability sini nga bakuna sa aton nga 5 to 11 sa mga ginikanan naton diri sa syudad sa Bacolod. In other words, umpisa nga gin-launch tani, bali 5,000 na all in all ang nabakunahan sa Bacolod? Yes, actually, 5,000 na ang nabakunahan naton sang Pfizer sa mga kabataan edad 5 to 11 years old. And how about sa nagaparehistro kag araabi on the line waiting sa ila schedule damo padok subong? Kay na-mention mo man nga do ang interes ang ginikanan ang parents mismo kag mga kabataan do ara gid. Yes, damo pa kita nga nagahulat sa aton nga pre-registered nga listahan. Kadamo pa gid sa mga kabarangayan ang nagpalista na. Kadamo pa gid sa mga pribado kag publiko nga eskwelahan nakapa-master list naman nga nagahulat sa ilang schedule. So subong sini hindi pa kita ka-commit sa ilang schedule sa bakuna tungod nga ang aton nga unang alokasyon ubos na. So maulat naman kita sa next nga batch ng allocation para ma-resume naton ang aton nga vaccination sa aton mga chikiting edad 5 to 11 years old. Balik ka muning directly ang IOC ni among masulat sa aton vaccine SAR no kay Secretary Galvez informing his office nga why na ta supply amo na. Yes, Action Art. Actually, every day may huddle, may meeting ang National Vaccination Operations Center. So adlaw-adlaw na sila gamit alas 7:30, alas 8 sa aga for 1 hour. So ang aton nga OIC City Health Officer na si Dr. Edwin Flor Jr. amo na siya nag-represent sa aton sa syudad sa Bacolod. Okay. So dila sa meeting na gina-update ang aton nga supply kag utilization kag once nga manubos na or paubos na insigida mapadala ang aton nga National Vaccination Operations Center sa additional nga stocks. However, ang aton nga limitation subong sa Pfizer nga bakuna sa kabataan, ang next nga batch ng shipment gikan sa Estados Unidos kag sa pungsod nga kundi nato naging bakal sa March kag April pa. So that's the reason why maulat-ulat lang ani ato mga ginikanan para sa next batch sa aton nga rollout sa mga chikiting edad 5 to 11 years old. Pero ang nami nga balita nga ang tanan nga nauna na nga nabakunahan sa first dose, duway gid sang nagbatyag sang side effects sa ila, no? Correct. Wala din may natabo nga any adverse effect following immunization na wala man tamay na record nga report nga na-hospital o naggrabe tungkol sa nabakunahan. Actually, kalabanan gani nga kabataan, kaginikanan nga na istorya naton, wala sila ginilana. Daw sa wala na gani, daw wala sila may nabatsagan after sa vaccination. So, which is a very good development ina para at least mas madamo pag ginikanan naton kag kabataan ang ma-encourage kag ma-motivate nga magpalista kag magpabakuna once mag-abot ang aton nga additional allocations ang Pfizer na vaccine. Pero subong dok sa regular nga vaccinis, kundi sige-sige niya sa Bacolod, nag-resume na subong, kumusta ya, waya problema, damo gyapon ka pa bakuna? Na so far, sige-sige gyapon ang dinagsa sa atong pumuluyo sa atong mga mega vaccination centers. Sige-sige man ang atong schedule sa mga kabarangayan. At sa matter of fact, subong simana, sunod-sunod ang atong schedule sa mga barangay sa atong pagbakuna. So far, ang demand, ara gyapon, tapos ang isang subong overall action art, nagapanaog na kita sa mga porok at sa mga asyenda. So ginadalatan ang bakuna kundi ng pumuluyo para at least it's more readily accessible kag available sa ila. Okay. Very good. Ang nami pagitan ni sinito lang mga nagpalusot sang fake to nga facilitate balang nga magnegosyo sila isang baligyan isang vaccination card tani manakpan tudok no? At mo na actually in-refer na nato na sa aton nga intelligence unit sa aton nga BCPO kag sa regional intelligence unit naton diri sa Region 6. So gather sila sa mga ebidensya and we are looking forward na in the coming days may matabo naman nga another entrapment operation para gusto ini mga malaing nga elemento madakpan kag mauntat na ang pag-issue nila sa mga peke nga vaccination card. Pero ang syudad sa Bacolod sige man ang issue sa aton nga bakuna card nga may QR code para agud to masiguro naton nga ang mga card nga ginadala sa atong pumuluyo ma-authenticate kag ma-validate naton na tuod man gid nga authentic
kag tutod nga nagpabakuna sila. On that note, Doc, salamat gid, halong gid permi, and God bless. Thank you, Action Art. God bless. Nag-congratulate mo kita. Nagpasalamat sa aton nga estasyon, ang Action Radio, sa inyong pinabiragin nga kampanya para sa aton nga vaccination. Kag of course, sa aton nga pinabiragin nga kampanya sa minimum health protocol. Gabay pa, padayon ang pagpanaw sa kaso ta. Agad po, masustainer natin ng alert level 2 or who knows, basi mapapanaugan kita sa alert level 1 by March 1, 2022. Mabuhay ang Action Radio, mabuhay ka Action Art. Salamat gid. Good morning. Good morning. Action Hotline. Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC, Dr. Chris Surungon. Amo nang nami nang sige-sige na tani kag tayuyon na nino ay kabudlay gid ang golpeada magsaka. Ma-impose naman sang medyo istriktong mga travel guidelines, mga policies, balik naman sa kanding subong perti kamal mga balaklon mo. Aray mo balaklon, sumuperti kamal alin sa isda, pakadto sa utan, karne. Siguro naman, mahal ka, may isda na lang tanay, kinukmahal ka karne. Subong yung wala ka pilian. Pati ultimo nga utan, talong yado, sus Mariusel, perti ka mahal sa merkado. Action Hotline. Ayaw pa si Action Juricel, kay kung magbitbit, at least makaayo ka pa. No? Kung do alangan ka, alang-alang ka, makautang ka pa. Kaya Action Juricel, pero kung ay kakilala ka, Juricel, din ka mautang talong abe. Action Hotline. Gregorio Ramon Magracia, pag online registration Action Art, wala man atupa, kay natabo na sa akon, na kung hindi ka mato-mato pa vaccine, kagulaton mo lang ang tawag nila, wala gin matabo sa imo. Basi na tuunan nga tamaran ang nagapangtawag, ma'am. Action Hotline. Kay iban nga kilala kung ginatawagan man actually mo, no? Pero galing kay basi tabuan tun nga daw nalipatan na miski mo iya. O kung tamaran gidi ang naka-duty that time. Action Hotline. Ma'am Jean Oisiser, hello, good morning Action Art, and to all Energy Fans Club members. Ara man si Roy Tilyaman, gamonitor man. Madam Vanessa Mayo, good Wednesday. Evening Action Art, kilit lang ko lihog to Sir Otay Benedicto, my brother Bert Mercado Herrera, Jinky Dialagdon of Arizona. Salamat kid kay Madam Vanessa and Doc Matt Mayo dira sa bahin Sampung Sud America. Salamat kid ha. Virgie Olpindara mano, Silin Home siya kuno. Salamat. Grazel Doroteo Latusa, Margaret Luis Laborada, araman si Virgie Olpinda. Thank you, gid. Ariya may naganegosyo di sa iyo nga naka-income siya kuno. Sige, Ariel Babiera Magtulis. Thank you, gid. Damo siya ginapangsindan ng mga listeners sa Action Radio. Ho? Maria Jennifer Lastimoso Akul. Thank you. Jeffrey Sofia Rochelle Forhincio Susana. Salamat, gid. Jerry Gonzaga, si paring Roxano Estrella ho, si paring Roxara Manggali, pare, kumusta ng negosyo ta? Action Hotline. Bati ko daw pila ko no gin katrakto ang gin pa imprinta sa kandidato sa imo. Bisan ka piway kagiga pangimbitar sa amo ni pare Joseph Yanson ba? Action Hotline. Daw ga ipoy-ipoy ka na lang subong ka naman income mo sa mga tarpulin sang kandidato pare Rox. Si Kurt Jos Kahiben, Love Marie Signas, Mark Navarro Baligwas, Tamiyaw Yakuno Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Salamat na Mark Navarro Baligwas. Christopher Franco, Fred Villafuerte, G. Axel Candilario, Fernandez Eric Gamonitorman. Salamat. Lita Buglusa Manggalisan, Sara Apsay, salamat. Helen Lobaton, Lovelyn Panganiban, Maricon Picauco, Herminanda. Salamat ha. Justino Hontiveros II. Ayos, salamat ha. Kagmayong agagid sa inyo tanan-tanan. Novi Magapan, monitor lang sa Barangay Pandanon, DSB. Andy Saludares, thank you. Si Maninoy Honorato, Nonoy Paglumutan, mga pita, i-text lang ko nino, hindi lang today, kay may firing line ko karon.
mga buwas siguro, i-text lang ko ninoy, kita ay tamadate ang adwa ni Noy paglumutan na. Action Dalas Hotline. Noy, kinunidlano kay Noy, purti ka bahol-bahol, klase bata. Dako pa sa akons Noy, subong na. Action Hotline. O si mong Kaltonilia kag Novi Magapan, thank you so much for listening. Ang iban karon naman, dugay-dugay, si Herson Lapinigunyo, thank you! Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum. Tessa, good morning. Thank you, Gid, sa pag-monitor karon nga aga. No, Sir Alex Montesa, thank you for sharing sa aton program o man kay Sir Milili Oligo. Action Hotline. Ayos. Huwag na ko galing tiyempo kay Andy Saludares, MGS Candido Hildore, Novi Magapan sa Barangay Pandanon, DSB siya. Salamat gid sa inyo. Ang iban, karon na lang sa Action BBB program. Action Hotline. Ako naman, Action Artay Hupon, saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man sa nga bahin sa Pinas. Lamuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.